Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. So ang may mga heart problems or ang mga may heart diseases ang gina-consider naton nga mga high risk population para kung magka-infect sila sa COVID-19, more severe ang ilang symptom nga mabatsyagan. So ang ini nga mga pasyente gina-rekomenda gid naton nga magpabakuna sa COVID-19 vaccine para nga kung malatnan sila sa COVID, hindi sila maka-experience sa mga ginatawag severe or critical symptom. So, mga nagkalain-lain ini nga mga diseases of the heart, from the simple hypertension to coronary artery disease. What is important is na hibaluan ini sang ilang mga doktor kag kung may pangduha-duha sila, they could always consult their cardiologist para nga mahatagan sila sang clearance or go signal para maka-receive sa COVID-19 vaccine.